nagpaandam si Senator Erwin Tulfo nga ipadakop sini ang sinuman nga senador nga magapatigayon sang hearing sa idalom sang Senate Blue Ribbon Committee magluwas sa hearing nga iya iga-preside. Si Tulfo, ang chairman sang amo nga committee nga ginelehera sang Gatchalian Block matapos nakalabot sila sa 12 nga quorum sa Senate Plenary Hall sang Miyerkules sang Hunyo 3. Wala ini ginakilala sang grupo nanday Senator Alan Peter Cayetano kag nagapanindugan si Cayetano nga siya sa gihapon ang Senate President. Sang Huwebes, nagpatigayon sanday Cayetano sang hearing sa Blue Ribbon nga ginpangunahan o kung ginpangunahan ni Senator Rodante Marcoleta kung sa diin ginimbitar ang ex-Marines. Sunod naman kay Tulfo, siya ang lehitimo nga chairman sang Blue Ribbon Committee kag siya lamang ang may autoridad nga magpatawag sang legislative inquiry sa idalom sang amo nga komitiba. Bahayag pa sini, kung masulit pa gani nga may iban nga senador nga magpatigayon sang hearing, ipaaresto niya ini kag palayason sa Senate floor. Sunod pa sa iya, wala siya sang pilion sa ipaaresto. Bisan nga tigulang na, bisan nga madugay na sa Senado, bisan nga former Senate President man ini o kung bisan nga former House Speaker. Sunod pa kay Tulfo, kung hindi maghulag ang Office of the Sergeant at Arms o kung osaa, siya mismo ang mahulag agud nga mapalayas ang senador nga magahimo sang iya kaugalingon nga hearing. Hindi na po papayag na maghihiring-hiringan kayo dyan at I will have you arrested. I promise. Kahit na senador ka, kahit na sinasabi mong matanda ka na, ilang taong ka na sa Senado, try me. Magpahiring ka ng Blue Ribbon ulit. Magpahiring ka. I don't care kung dati kang Senate President, dati kang Speaker of the House, I don't give up. Talagang papahuli kita. Kung hindi papahuli, kung ayaw ng usa, bibit-biting kita, kwikwelyuhan kita, palalayasin kita dyan sa floor na yan. Because I am the legitimate Blue Ribbon Chairman. Sa nauna nga press conference ni Tulfo, ginsiling-siling nga magapatigayon sang hearing ang Blue Ribbon Committee sa Lunes, Hunyo 8 o kung Hunyo 8 sa alas 9 sa aga. Ginklaro sini nga imbitado ang tanan nga senador, agud nga wala na sila sang ihambal nga may hokus-pokus pa sa investigasyon sa flood control issue. I declare and I manifested that all members of the Senate, be in the majority and the new minority now, they are all members of the Blue Ribbon Committee para wala pong masabi na ika nga may hokus-pokus. At exactly 9 a.m. on Monday, there will be a Blue Ribbon Committee hearing.